Most people think nga ang mga lolo kag lola naton sang una pagkatapos nila magpabunyag Katoliko sa mga Espanyol, tapos na ang istorya, wala na may natabo, that's it. Pero we are very wrong kung amo na imo ginapaminsar. Actually, damo stories na nagagwa that says nga pagkatapos nila pabunyag sa Katoliko or Christianity, pagtapos nila pa-convert, years, decades after, nagbalik sila sa iladaan nga relihiyon, which is animism, pag-worship sa mga babaylan, and all that stuff. So if you don't know those conversion stories, may isa ta ka istorya. Ang storya ni Bangkaw, who is the Dato of Limasawa. Okay? Bangkaw's story can be found in Cleopas' book, The Visayas Islands of the Sea. It's a tragic story and it goes this way. Si Bangkaw, ang dato sang Limasawa, isa siya sa mga unang nagpabunyag into Christianity pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi diri sa Pilipinas, specifically sa Cebu. So nagpabunyag sa about 50 years pagkatapos siya nabunyagan, si Bangkaw decided to rebel against the Spaniards, Miguel Lopez de Legazpi, and the religion as a whole. Ang pinakarason gid dira ko no is rebelde sa mga taxes nga gin-impose sa ila kag sa relihiyon nga bag-o nga hindi sila guro kasaho eh. This happened 50 years 50 years after nila na convert. Ano natabo? So Bangkaw rebelled against the Spaniards, and then he had his sons. Take note, tigulang na ni si Bangkaw pag rebelde ha. So he had his sons, and then the babaylan pagali to assist him, and hambalya madaog tani against sa mga Espanyol biskan may mga kanyon sila tungod may ara kita sang mga charms, magic charms, okay, or sa aton pa nga term, anting-anting. Pagrebelde nila, to make the long story short, they did not succeed. Ginkaduan sila sa mga soldiers halin sa Cebu, and of course they were outnumbered, and technology hindi makatupong sa teknolohiya sa mga Espanyol when it comes to warfare, so they lost. And Bangkaw and his followers were massacred. Kag ang practice before nga gin-adapt man sa mga Espanyol is that ginutdan siya ulo, kag ang iya ulo gintungtong sa kawayan, kag tusok sa duta, pole. Kay di ba beheading before was a sign of conquest. So gin-adapt man sa mga Espanyol. Anyway, so point of the story is that ang mga lolo naton kag lolo sang una, hindi po silingon nga pagpa-convert nila into Christianity, why na sila nagbalik sila daan nga religion. Damo stories that they tried to go back to their religion before the colonials came. Some succeeded, some didn't. And many of those who succeeded, they chose to go to the mountains. Ang mga wala dire, nag-succeed, ginapang patay sila. Almost always, ginapang patay sila sa mga Espanyol. So, yeah, gabalik sila sa iladaan nga religion. Guys, if you want more stories like this, and if you have extra, scan this QR code to donate any amount. Piso, 5 pesos, 10 pesos, 100, 500, any amount. So I can buy the books about Visayas literature kay kamahal sa ila. Thank you gid sa mga nag-donate na nga daan. And sa mga wala pa, kag wala ka mo inog-donate, no problem. Wala gid problema. But for those nga may extra, and if you're feeling generous, I'd appreciate your help to buy the books that I want for Visayas literature. Thank you everyone.